Is headed by Ives Montecillo, nagadalagan as presidente kontrabi sa kay Ray Siason. So ang vice president nga nag-inkwentruhan ay Dali Yasa versus Eljan Castaño. Ang secretary Crazy Samiliano versus Nanette Godalquever, no? Si Crazy is affiliated with the Visayan Daily Star. She was also a past president. Kung di ko malipat na year 2019 to 2020, no? Si Nanette Godalquever is affiliated with PNA, Philippine News Agency. Na sa treasurer si Action Eden Aboso of Action Radio kag si June Julita of RPN DYKB. Ang sa auditor si LC Hulingan sa RPN DYKB kag Marcian Muyko sa Digicast, ining isa ka news portal or website nga gintukod bago gidamang, no? Tay mga board of directors daw pulo kay nang nadalagan, of which apat ang pagapilion. So amo ina ang pulo ang nagdalagan board of directors, apat ang magdaog dira para mangin katapos sang board of directors, no? Isa kita dira sa visa na pulo, no? So natapos na ang counting just a few minutes ago. Natapos ng counting kag nagdaog si Ives Montecillo, no? Si Ives Montecillo is affiliated with RMN DYHB, no? Si Ray Siason is affiliated with DYKB Muse Radio, no? So ang nagdaog dira sa president Ives Montecillo against Ray Siason. Ang Vice President, Eljan Castaño, against Dali Yasa. Nagdaog dira si Eljan Castaño sa Radyo Bandera. Ang Treasurer, akong Secretary, Nanette Godalquever, won over Crazy Samiliano. Samtang sa Treasurer, si Action Eden Aboso, won over June Julita. Kag sa pag-auditor, Marcian Muyko, won over LC Hulingan. Kadlaw ko ni gani isang inkwentro ni isang duwa kay si LC Hulingan maninay ko ni. Si Marcian Muyko ihado ko naman. Ihado ko naman sa kasal si Marcian Muyko. Kag if I remember right, ang nagdaog sa board of directors si Merlinda Pedrosa of Sunstar Bacolod. Fortunately ako tigin pili man ko as board of director. Ang isa pa is Carla Caniet of Sunstar Bacolod kag James Toga of the Negros Daily Bulletin. Amo ni ang mga nagdalaog, no? Amo ni ang nagdalaog sa karon nga hapon ni batigayon nga eleksyon sa Negros Press Club. Abi ninyo primero tani daw hindi pa ni sa pagdadayonon ang eleksyon because of the situation sa karon, no? May pandemic, may magina-observe nga mga health protocol, pero tigin dayon gid as I've said, may mga minor adjustments lang nga ginpatigayon, no? But be that as it may, natapos nangin successful ang ining eleksyon, no? Salamat, no? Thank you for the leadership ni NPC President Glaisel Yulo Masculino. Muna siya ang nagapungko bilang presidente, no? So, Ives Montecillo, sa nasalina naton, won the presidency of Negros Press Club and will sit as its president sa year 2020-2021, no? So, we will try to get in touch sa bago gid lang nagdaog nga presidente sa Negros Press Club. Ives Montecillo, kuan kita kay ti wala kami yak istoryahan ay ni Ives mo sa kung ano ang iyang plano kay ti ang ining eleksyon bala way mo mabalaan ano ang mga plano nila kay ti wala sang unlike before nga mga elections nga ti ang mga kandidato nagahambal, nagaplastar sang ilang programa before the election. Subong niya wala.
Wala iya sang plasteranay, wala hambalanay. Ginpang nominate lang ni, may mga nomination forms lang, wala gani iya nag-floor nominations. Ginpang nominate lang niya sa may nomination kita nga panghatag. Diri ginpang fill up lang. Dito lang nabalaan mo kung sino ang mga kandidato no? So ay takbalo, may mga istoryanay ni Ives kung ano ang iyang plano siya pagpungko bilang presidente sa Negros Press Club para sa year 2020-2021. Nang makabig naton balang pandemic pagyapon nga year. Di matawag na ni Negros si Ives nga pandemic president. So the same with Glaisel Mascolino nga na ang iyang presidency was also during that time nga nag-experience siya kita sang COVID-19 pandemic, no? Pero sa ako nakita nga sa time ni Glaisel, although nga may pandemic, but she tried her best nga bisan paano makahimo sa mga programa nga that would redound to the service para sa aton nga mga miyembro sang Negros Press Club. Madamo kay na no ang kadto kang nagboto, although nga abikuan ay gani medyo jutay ang makadto, but I think masobra sa isa kagatos ka mga miyembro ang nagkadto sa Negros Press Club building to cast their votes para sa sininga eleksyon sa Negros Press Club. So we are now with the newly elected president sa Negros Press Club, ang akon ihado ko ni siya. Ives Montesilio. Ives, mayong gabi and welcome to this Action Firing Line. Action Maninoy Boy, mayong gabi, no? Hindi ko kapati kay ang programa ko, timing man sa programa mo tubong. So nagtamyaw kita sa management and staff sang Action Radio Bacolod, and of course ang regular anchorman si Action Brian Mordin. Salamat gid sa support no sang DYEC sa inyong pag-elect sa ako. I'm sure kalabanan sa inyo nagbuto man sa akon, so thank you very much. Kalabanan na sa mo nagbuto sa imo, ako wala ko nagbuto sa imo, prangkanay nga siglanon. Yeah, I know. Prangkanay nga siglanon, may ko nagbuto, diba? Mo Friday wala mo na problema. at least kalabanan, hindi tanan, diba? Gani man. Sige, anyway, so I will give you this time siguro magpasalamat sa aton nga mga kaupod sa media who have given you their trust sa pagpadalagan sining aton nga Negros Press Club. Yes, no. Ika-85 anyos na ang Negros Press Club. The oldest press club sa bilog nga pungsod. It has to be said, no, dapat naton yang i-claim yang NPC is the oldest running press club sa bilog nga Pilipinas. First, Sir Boy, ang akon nga pag-greet kag akon nga pagpasalamat sa akon nga kasumpong kay Sir Ray Shason sa Muse Radio nga naghatag sang isa ka very amiable fight. It has to be said, very friendly ang campaign all throughout, although may some communication in the first place, but amo na ning election may pagka-divisive. That's the nature of it, but siling ko na sa akong statement on the 23rd, let us vote, accept the results, and start working all together for the betterment of our club. Salamat sa tanan nga miyembro. It's not easy magwa subong. It's not easy nga magtaklag ka diri sa second floor sang Negros Press Club nga naga-face mask kag face shield. So thank you very much, especially sa aton nga mga may edad nga miyembro sang Press Club, Sir Boy. Ato lang diri is this is a makabig naton, this is a pandemic year pagyapon ang 2020 kag amo gini nga tuig nga ikaw magapungko, so matawag taguro ikaw nga pandemic president. With these challenges nga ginato at pagatubangon nimo katos sa kabudlayan, yet I know nga may mga programa kang plano para sa mga miyembro sa nga Negros Press Club. Ite mo lang naton dira nga kuan mo nga tuyo nga we are there to serve the members of the Negros Press Club. May we know Ives, President Ives, ano ang aton nga mga plano
para sa mga Why? yes. Sir Boy, wala sang isa sa media nga makabatsag kung anong kasakit sa COVID-19 pandemic. In fact, I'm one of the first sa mainstream media. No? Isa ko sa una nga nag-positibo diri sa siyudad sa Bacolod bangod sang COVID-19. COVID survivor kita. Agaway man naton ginadingot, no? Nag-practice naton ang tanan nga mga health protocols. Agud nga hindi kita laton kag na obra ang tanan nga health guidelines sa linggo na wala sang makabatsyag kung ano kabudlayan sang COVID-19 kung hindi ka makalapot sa isolation, hindi ka makalapot sa quarantine center kag hindi ka malapot nga mabutangan mamarkahan ang imo pangalan sang patient number. Now, going back sa club, it's not easy. Ang pagpadalagan last year 2020 given sang tanan nga adversities, tanan nga kabudlayan, especially ang pagpangita sang pondo. Tandaan naton nga nagasalig kita sa, of course, ang renta diri sa billboard sa babaw, kag ang income naton diri sa naka-standby nga restaurant. So gin-invoke man nila ang Bayanihan Law 2 sa hindi sa mapuwersa naton mapuwersa sukot pang ilang renta ilabaya. Then that is why ma-resort kita sa pagpangita sa iba naton nga sources, and part dira, Sir Boy, ang ining mga past presidents man nga nagbulig, including na nga po nga upod sa board si Sir Ray Shah. So now, going back sa linggo, paano ang programa, it's very, very tricky now because why kita kabalo kung ano maging quarantine status naton in the next few days. So ining mga physical activities nga ginalauman naton every year sa Negros Press Club, ang hindi naton pamasigurado, we are not certain. No, kung allow na kita sang social distancing, kung i-allow na kita nga may mass gathering. So one thing is certain, no, ang aton nga club will continue to look after sa aton nga mga miyembro. Time na isa-isahon na ng mga nagaedad na mga miyembro, Sir Boy. Kagi aton gid unahon, especially si Sir Eljan, akong Vice President ang nagdaog, no, with the doc time nga aton sila nga ulik doon tambal sang isa ka miyembro sa toto, biskan supplements, biskan vitamins. Sige sir, no, amo na aton nga i-take note. Dali lang, no, kay nautod kadali si President-elect Ives Monticello. Try naton, balikan naton siya. Mo isa gali sa mga target niya nga tagan sa pagtamod ini aton mga kaupdanan nga daw medyo ulo edad na. Okay. I think that's a good thing nga himuon sang club. Sige, Ives, you were saying? Yes, sa linggo, ang dapat natin unahon ang ikaayong lawas, no? Why sang mga programa, ang programa will continue sa 2022. Sir Boy, kung magbalik na kita sa normal, importante ang ikaayong lawas sa aton nga mga miyembro, especially prone sa COVID. Ang aton nga mga may edad na nga miyembro sa press club. Now, ang isa ka programa nga makakita kita sa good source of fund, mera kita sa ordinance nga kita man kay nag-attend ni kay presidente kita sa City Hall Press Corps, mera sang Press Freedom Week nga author ni Councilor Jun Gamboa nga sa diin TO na ni nga maglalipon ng tanan nga media sa bilog nga syudad sa Bacolod or even Negros Occidental, including na NTC. May good amount, Sir Boy, nga pwede naton magamit nga untouched, wala na naton nagamit ni sang 2020 bangod sang sining pandemic. At least sa makumadumduman ko pang city ordinance, at least 250 a year, no, nga good budget para sa aton nga mga media pinaagi sa sining city ordinance. Okay, so amo na ang plano nimo nga to use that budget allocated by this ordinance para sa mga programa naton nga patigayonon sa Negros Press Club. Correct. Okay. I would agree with you, no, nga ang iba naton nga mga programa nga naanda na naton, mga physical activities like sports, like amo na daw medyo mabulubudlay pa at this point in time, no? But just like siguro sa kay Glazel Masculino, ang imo nga pagtalusan bilang presidente nga has the somewhat done something man, no, para sa mga miyembro sa tiun sa pandemic, no,
may mga programa man nga na-implement. So I would presume nga sa imo nga time the same thing kiti among tuyo nimo is to look after the welfare, especially ang health being sa aton nga mga miyembro, especially lang daw may mga edad-edad na, of course, no? Yes, Sir Boy, no? Kung makakita kita sang sining mga resources naton, just like ang aton nga pagpangatag sang sining face shield, face mask, alcohol, ating one naton nga ma-continue ni, no? O kung pwede naton ma-continue ni every month, pwede gid naton maubra, no? And siyempre, ang aton nga mga past presidents, dala ikaw na da, no? Ako nga maninoy, si ikaw gidra ang makahatag sa aton sang giya. Hindi gid man kita bago sa radyo. More than 10 years naman kita sa Agong, sa RMN. So I'm sure with my experience as international media officer, kag sang wisdom, kag ang inyong mga pag-ubay, we can make things a little bit masanag this 2021 despite all of these problems, Sir Boy. Okay, although nga ang imo nga term will start pa on March, no? March 1 to be exact. Kung mag-abot ang March 1, what would be the first order of the day sa imo nga presidency? Siguro, Sir Boy, ma-meeting kami kung ma-inaugural kaya maduwan ako ka-term sa NPC, wala pa ako inaugurasyon. No? Awag ka pa yung cut-in inauguration? Wala kami, naka-take out kami, pero wala kami inauguration, no? Kaya cancel. Siguro, ang first order of business, ang massive nga pag-check ng mga NPC names, including ang updated nga address sa aton nga mga miyembro. Okay. Agod nga pag-check sa ila kung mayroon sang delivery kag may bulig diri nga mag-abot sa aton, hapos ang pag-deliver, Sir Boy. That's the first order of the day. I-check ang updated address and contact numbers sa aton mga miyembro. Okay. May isa ka mga ginahambalan nga nabatian ko niya sa Suglanon abisiban nga miyembro nga why don't we try to update the membership para nga kay damo na nagkalatabo mo sa nagliligad nga mga tinuig, damo damo nagdadaog, nagkalatabo nga kuno hindi naton pag i-update para nga ma-classify naton sa gusto ang aton nga members. You should remember, miyara kita duha, regular member kag associate member. So dapat kuno we should try to do that nga ma-classify naton sa gusto ang mga membership naton. Yes, that's madugo inang Sugilanon, Sir Ray, no? Kinanglan sang pila ka inuras, pila ka adlaw, or even weeks nga pag-discuss na ang number one sa gyapon nga debate kung ang mga associates bala ang tagaan pa sang voting rights, no? Ining associate Ining associate yung voting rights siya, I'd like to batin lang, no? Okay? Ini yung rights ng associates nga to vote is araya sa aton constitution, ay mo araya sa constitution. Tama. Ang akon punto is are there members nga sa karon gina-classify naton nga regular members nga dapat associate member na sila because of the change man ng status, or may ara ng associate member bla nga dapat irregular member na naton. Damo na bla? Yes, parts na no kay plus pa with the ang aton nga mga utod nga nahulaan sang trabaho, no, bangod pang pagkadula sang duha ka outlet diri sa aton namo na aton nga i-reconcile ang mga records, Sir Boy. Okay, so siguro mo na isa sa mga tanawon naton, no, tanawon sang imo administration para nga to clean the ranks of the NPC, no, para nga mas hindi at least pagkabulos ang sunod, no, or ano man ang matabo, o why na question ang ining mga miyembro naton nga kung anong ila status, Sir Boy. Okay, so sa amo lang dire, we wish you luck sa imo nga mga palabuton nga mga atubangon nga mga buluhaton para sa Negros Press Club. Kabalo kita, this would be a very hard year for you, but daw kuan ka man, decidido ka man to face all these challenges, no, lying ahead. So good luck on your presidency sang Negros Press Club sa imong term, which should start on March. So kabay pang we can work together for the betterment of the club and its members. Salamat, Sir Boy, no, congratulations mo sa imo. You're one of the board members nga apong kung natin wrong kung mag-survey ang balik ang past president, absolutely wala ina sang problema.
pangod nga sa experience, no, and I'm sure magabalik makugyapon sa ining mga una sang sakon sa ilaman nga advice and for some consultation na Sir Boy. I cannot promise the moon and the stars, no, sa akon nga presidency. Of course, hindi ko man ma-please everyone. That's understandable, but we will try nga may difference, no, especially sa sining mga assistants, medical and burial para sa aton nga mga miyembro. Salamat gid sa management sang Action Radio kay Ma'am Nona Magbanwa kag sa imo Sir Boy. Thank you very much and maayong gabi. Thank you Action Radio. Sige, salamat gid President Ives Monticelio sang Negros Press Club, no? Thank you very much, no? And congratulations sa tanan nga mga nagdalaog. Kami diri sa Action Radio, tidwa kami nagdalagan reluctantly. Matutod lang, reluctant man ang amon diri nga pagpadalagan mo. Si Action Eden Aboso, reluctant man ni siya, but she was asked, her services was asked. Ako, reluctant man ko. Ay, bagaling iti, my services was asked. So, be that as it may, at least tagaan makami sa pagsalig sa mga kaupda naton sa Negros Press Club, no? So, kami siguro yan ni Action Eden. Nagpasalamat kami sa inyo sa ngalan sang Action Radio Bacolod. Nagpasalamat kami sa tanan nga mga katapo sa Negros Press Club who voted for us, bisan pa ang wala nagboto sa aton. Nagpasalamat kami, no, kag for giving us again the trust to be of service sa aton fellow media men diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, no. Sa mga kaupdanan akon sa grupo abe, although may mga grupo kami, nagrupo abe kami, nag-form sa isa ka slate, no. Although nga it's not a requirement, nag-form na siya sa kaslate para nga may sense of daw may partido bla, pero actually wala pa may partido dira sa Negros Press Club. Wayasang sila nga may partido dira, no. Pero just like when I ran as president way back in 2017, 2017 ako nagpresidente sa Negros Press Club. And nagserbi ako sa Negros Press Club 2017-2018. Re-elected sa 2018 to 2019. Nag-serve ako sa Negros Press Club for 2 years as its president. Medyo kamantugan medyo that was the first in the history sa Negros Press Club nga ang presidente re-elected. Mayara kami nga mga kaupdanan nga nagpresidente pero pag nagpresidente liwat pero after pila pa ka tuig, no. Ang ako niya subsequent, no, consecutive ang ako niya pagpresidente 2017-2018, 2018-2019, no. So that was sort of a history for the Negros Press Club, no. Pasalamat kita sa aton nga mga kaupdanan for always giving us their trust sa pagpangalagad sa ila. Sa in whatever way nga nakapangalagad kita during our time, no. Kag ini nga tuig naman ambal ko na gani nga medyo reluctant man tani kami. Ako reluctant di ko hindi nagigwitan niya aral lang ko to help, but hindi lang bilang officer, no. I could always help, no, kay bisan paano nakabulig man kita sa administration ni Glaisel, administration ni Crisis Emiliano who sits as president sa 2019-2020 asang 2019-2020 si Crisis, tapos ang bulo si Glaisel 2020-2021. So at least bisan paano in our own small way o in our own way nakabulig man kita, no, bisan paano sa during their presidency. So though hindi na ko tani si Action Eden, though hindi naman natani si Action Eden mo last year kuan ni siya daw member sa board of directors, no. So mong kuan na siya, dagan treasurer, no.
Damo kami di sa club, no? Si SM, si manager Nona Magbanwa, nagpungko man na as director sa ini nga year with Action Dorel Cabato, kag Action Eden Aboso, no? Sila na member nila sa board. Ay sa nagligad ang mga director ng pili, siyam pa na mo. But we referred back to the Constitution, muna agin apat na lang this year, no? Si Action Dale Salazar nakapungko naman na bilang officer sa Negros Press Club. Si Action Eric Magbanwa nagpungko man na during my time, nanging director ko man na mo sa time ko. Si Action Brian Morden nakapungko naman na as officer man sa club. Damo na ang tanan nga sa diri sa Action Radio, kadamo na sang nagpungko bilang officer sa Negros Press Club, and every time nga magdalagan o magpapili ang taga Action Radio, fortunately, ginahatagan sa pagsalig sa aton nga makapdanan sa media, no? Nga daw halos tanan diri nga taga Action Radio nga nagapapili. Basta makita lang arangalan sa board nga gina-nominate, daw nagadaog man, no? So far daw ay pa ko sang madumduman nga may si Action Alvin Grava, nagdirektor man mo sang Negros Press Club. During I think sang time ni Teresa Iliera, kuan man na pangalagad na si Action Alvin. So halos ang tanan nga mga nagpapili sa Action Radio nagdaog, no, sa eleksyon nga ginapatigayon. Daway pa kumain dumduman nga may taga Action Radio nga napierde sa eleksyon mo sa Negros Press Club. Halos tanan nga nagpapili nagadaog, no, natagaan man sang pagsalig sa aton mga kaupdanan sa media, no. So siguro kami nga mga taga Action Radio, we would like to thank our colleagues in the media industry in Bacolod, in Negros Occidental, for always giving trust sa mga taga Action Radio, no. Natagaan nila sa pagsalig ang taga Action Radio every time nga magpadalagan kami, no, magpapili ang mga taga Action Radio. Although subong duwa na lang kami ni Action Eden, ako gani sa piyak nga grupo, siya sa piyak nga grupo. No, sa piyak nga grupo si Action Eden, ako sa piyak naman niya nga grupo. Pero way man na, balo ka, kami sa Negros Press Club, nag-encounterhan na kami during election, no? Nag-chimpo, binyo lang, lahog lang kami mag-eleksyon, ha? Chimpo sa kampanya, purti. Purti kami mag-kinampanyahan ay. Purti ang, kuwan na, natawag naton bala nga, siyempre kami tanan, kilalanay malang mo. Kilalanay malang tanan nga mga katapo, dira. Purti na daya ang kumbensyanay para lang mag-upod sa imo, magboto sa imo, ang upod nimo sa media. Considering, nga inang ginakampanyahan mo, kilala man na sa imo nga kontra, kilala man na niya, kilala kung sino ang imo kontra, kilala man na, miguhay man na sila, friend man na sila. Amo na nga ang dynamics dira iya sa Negros Press Club puerti, because we are one big family nga halos tanan kami kinilalanay man lang kami tanan, no? Halos tanan kami may relasyon, kung ano ginman ang relasyon, halos tanan kami may relasyon sa isa kag isa. Friend mo tong isa, ang isa to ihado mo, ang isa maninay mo, ang isa to upod mo sa obra. May mga relasyon among us nga perting dynamics ya during the campaign period. Hindi alog-lahog. Sabi ninyo, mag-eleksyon ang ang Negros Press Club. Puwerte ka sadya. Puwerte ka sadya ya mag-eleksyon. May panyaga tos piyak. Ang gadagan presidente, may panyaga di sa piyak. Kung ikaw kung ikaw yung butante, manyaga ka tos piyak, saylo ka di sa piyak. Kay parang hindi ka blama sila nga dito sa piyak, dito ginato sa piyak. Kadto ka man di sa piyak, nyayari man di siya. Amo na siya. Perti ka sadya yung mag-eleksyon ng Negros Press Club. Perting dynamics during the campaign period, but after the election, balik na siya. Things are back to normal. Balik na liwat ang mga relasyon, miniguhay. Huwag makamigay linaway, actually mag-eleksyon, pero balik na siya liwat
until the next election. Until the next election, nga ari naman sumpakilay na naman. Sumpakilay na naman sa kampanya. Especially kung walang pandemic, so makita mo yan, kundi Enero ang eleksyon, makita mo yan, Disyembre, Nobyembre pa lang yan, kasugod na kampanya mo para sa eleksyon sa Enero. Sabi nyo lang mag-eleksyon ng Negros Press Club. Puwerte ang dynamics during the election. But at the end of the day, ang tanan nga nagapadalagan are there para nga magserbisyo sa ila sini sa amon mga kaupdanan nga makatapo man sang media. Amo na ang kay President-elect Ives Montecillo nga tagaan niya sang pagtamod ang ining health sang aton nga mga mandamo naman kami mga kaupdanan nga edad mo, no? Ban gani hindi na makakadto magboto kay hindi na kasarang magkadto. So, tagaan niya man sang pagtamod ang ining aton mga miyembro, especially sa ila sini nga well-being, no? Health, for that matter, no? So, all's well that ends well, masalin naton sa eleksyon sang Negros Press Club. Again, kami sa diri sa Taga-Action Radio, we would like to thank sa aton mga kaupdanan sa media for always giving us the trust and confidence every time nga mayara kita ng eleksyon sa Negros Press Club, no? So, salamat in behalf man sa mga nagdalaog nga mga officers, newly elected officers, salamat sa tanan nga mga nagboto, kag sa mga wala nagdaog, salamat man for offering your services sa aton nga mga kaupdanan sa media, no? Kay ti ining bisan may ka nagdaog, at least you have offered yourself para nga magserbisyo, hindi ba? So, to all of you sa tanan naton nga katapo sa media diri sa Bacolod kag Negros Occidental, thank you very much sa inyos ni padayon nga pagsalig kag pagsuporta sa mga napilian na naman ng opisyal sa Negros Press Club. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:36. Magabalik kita sa atong dugang nga pagpangalagad diri sa Action Firing Line pagkatapos lamang sa importante naton nga mga pahibalo. This sponsor. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1.
Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist Sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon
nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsag ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, kagayod na Na morning bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, 1 oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalot na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa
sa serbisyo. Kahapon, karong sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Brian Morden sa Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Balik sa aton diri nga pagpangalagad sa Action Firing Line. Oras naton Action Radio Philippine Standard Time, las 7:50. Kuhaon ta na yung report dahil sa kay Action Marlon Hinovea. Angot ini sa handom ni Governor Bong Lacson nga ang probinsya sang Negros Occidental mangin COVID-free, no? Especially sining palabuton naton nga timabot na ning chimpo nga may mga bakuna na kita. Hopefully as early as possible mag-abot na ang mga bakuna naton diri sa Pilipinas, kag hopefully ang Bacolod kag Negros Occidental mangin priority man sa sining vaccination program sang aton sining gobyerno, no? Especially ang mga kabanwahanan naton bala kag syudad sa probinsya sang Negros Occidental nga ti wala pa sang so far daw isa pa lang ka local government unit sa probinsya ang nagpalayag nga may ara sila ginpain nga pondo para sa sining vaccination program, no? Unlike sa Bacolod nga ti nagpain na iya 300 million pesos. Nakakuha na gani mo, perma na kontrata with AstraZeneca para sa 650 doses para sa siyudad sa Bacolod, no? Check naton ang report ni Aksyon Marlon Hinovea. Angot sining palayag ni Governor Bong Lacson nga ang probinsya ginasigaw niya nga mangin COVID-19 free. Aksyon Marlon, please come in. Aksyon na boy, hindi lang COVID-19 free province kundi pati na drug-free drug-free, okay. Drug-free province, pero inang COVID-19 free province ang nagliligad ka bulan, nakahambal na si Governor Bong Lacson nga kabay sa sining first quarter sa nga tuig 2021 malapot din nga handog aksyon boy ugaling medyo nagbalik naman sa paraligban ang provincial government kay imbes nga nubo na kunta nito sa 93 ang nabilin nga active cases, subo na matamat naman ang sumboy saka kay 131 lang mo ang pinaka-latest karamon nagsumboy sa active cases. Now, kung COVID-19 nga kaso sa Negros Occidental, ang Banuasan Don Salvador Benedicto, isa lang action boy sang COVID-19 free o kung why na sa aktibo nga kaso na bilin bla. Good news kay subong adlaw, ginpalayag sa ila sa ni Alcalde, nga ang 28 kami naglalapot naman nga mga LSIs mo. Sa Don Salvador. Residente sila sa Don Salvador, nagpuli sila pag-abot na rito. Siyempre, kinasunod ang protocol, kuhaan sa RT-PCR swab test. Nagwa sa bang result na inanunsyo sa alkalde nga lunsay negatibo. RT-PCR test ining 28 taran, no? Ka mga LSIs, halin sila sa syudad sa Cebu, probinsya sang Cebu. Kapuli na sila sa ilasa ng balay dira sa Paybano, San Don Salvador, Benedicto. Zero active case subong ang DSB. 15 ang total confirmed cases. Kag initanan ang lunsay man nga nag-alalayo. Ning handom man nga drug-free Negros Occidental,
Isa ini sang highlight action boy nga sa mensahe sang gobernador ni patagayon nga amoning una nga anti-drug abuse summit 2021 halos daw kalabanan kay mga ahensya sang kundamo nga mga ahensya sang gobyerno nga nagtalalambong para nga at least liwat nga maisang ila sa nga puwersa para sa kampanya kontra sa illegal nga droga. So, ang record sang PDEA kag sang NOCPO agin napresentar man sa Governor pong Lacson nagapakita nga 36.9%, no? 36.94% sa mga barangay sa Negros Occidental cleared na sa illegal drugs action boy. So hambal ni Gov Lacson dalayawon ang ining pagpanangguha man ato sa mga otoridad nga nagakampanya kontra illegal nga droga galaom siya nga madugad-dugagan ni ang karamon sa barangay nga maklear kung illegal nga droga ang paghambalan. Okpo, arang PDEA, arang manang DOH sa sining aktibidad kipatigayon sa Negros Residences sa sudad sang Bacolod. Mensahe ni Governor Lacson. This summit with firm purpose and determination that for the sake of our people and our children, we are going to make good of this avenue to fully explore and discuss all possibilities and the most effective strategies to eradicate the use and trade of illegal drugs in our beloved province. To all the stakeholders and to everyone present, may the outcome and resolutions of this summit bring about the prospect of a drug-free Negros Occidental, made possible by the collective knowledge, expertise, dedication, commitment, and firm resolve of the people present in this room. The success or failure of our campaign will be to a great extent shaped by what we will chart, design, and plan today. Kita ang mag-ugyon kag makipagbahin papason ang droga. Madamo ginasalamat kag abanse ni Glense. Mensahe ni Governor Lacson sa sunod nga simana or sa maabot na nga Lunes basi palangkod maupisahan naman sa provincial government paagi naman niya sa sangko niya panaluwigan sakay Vice Governor Jeffrey Ferrer kag 3rd District Board Member Andrew Montalibano ang ginaplano nila nga aerial survey dara sa may Northern Negros ang pag-inspeksyon sa mga lugar ginalitan sa baha benigit ang ginatawag catch basin dara sa may Patag Silay City plus ang gina-report man action boy nga illegal quarry operation dara sa may Northern Negros ay pagaling sa Patag pitsa kung sarong nilang pisahan ay pangita-ngita pa sila sang alarkilahan chopper. Masakay sila sa helicopter with PEMO nga personnel kag makapagawa sila siguro action broy sang recommendation kag diri tinibalan kung bala malayon kay mayara sila sa initial kay kasugtan na mo. Once papapatudan nga ang quarry sa sangituraan sa baha nagligad ikon maka-order ang provincial government maka-mando sila nga untat anay 2 ka tuig ang quarry operation sa Negros Occidental. Okay. Balanta na action na boy sa kuana sunod na nga semana ila sa nga target mo nga adlaw sa pag-umpisa sa aerial inspection. Why ka kita helicopter nga maparkila sa ilaw? To pa sa kuana to pa sa talyer. Sa talyer o sa talyer kung sa amigo kung pagin pa RT-PCR pa to. Sige. Siguro ang Philippine Air Force may available na. Amo na permi ang gina-arkilahan mo or pwede pa lang siguro pahulam. Ang chopper, si Kong Albi, may chopper na. Pwede man na. Pwede man action boy. Ina kung waya ginagamit Balon ta niya sa Monday ng adlaw.
kumadayon. Pero may plano gin man nga ang quarry operations, illegal quarry operations, ito ang illegal yaw, untaton tagi mo na, pero hindi quarry operations balay ang may permit, plano nga pauntaton? Ang permit ang sumboy pa-review kung bala may violation. Okay. Oo. Pagkapati si board member, Andero Montalibano kapati, saya kapati makunay sampal ya, na may illegal quarrying nga katapogin sa Negros Occidental. Tapos manuwa sa manapla, may dautod ko nga tay-tay ito. Ay, ang pagpati ito sa mga residente, grabe ang pag-up-out na sa quarry operation to. At ikantuan man nila na ni Feder, kag ni board member, Montalibano. Okay. Report gikan sa Kapitolyo, probinsya lang ka-action yung action na Marlon Herboya. Una sa balita na sa action sa Bacolod, Action Radio. Action Firing Line. Salamat gid, Action Marlon Hinavea. Mga balita naton gikan sa provincial capital. Mugina ang quarry operations, illegal, especially quarry operations, ginatanaw ni isa sa mga ginhalinan, isa sa mga rason sa mga pagbaha dira iya sa Northern Negros kung may pagbubo sa ulan. Subong ni ng sandang ligad lang ang interview naton nga ang baha sa una kuno amo na mga lugar ga baha gid man, pero hindi pareho sang nagluntad sining mga nagliligad nga mga sinimana. Like for instance sa siyudad sa San Carlos, hambal ni Mayor Rene Gustilo when he got in touch with him nga dati nagabaha gid man di sila nga lugar kun mayara nga mga pagbubo sa ulan, pero hindi pareho ni sa natabo nga ti nagakalalapawa gulpi ya kag nagakalapawa hasta na sa atop ya ang baha sa pila ka mga areas dira sa siyudad sa San Carlos. Ang ginatan-aw dira some of the activities like this illegal quarry operations nga kabangdanan sang sining paglala sang sitwasyon kung mayara nga pagbubo sang ulan sa kabukiran na og tubig sa aton sini nga kabanwahanan kag syudad, nagapanaog ting nagaantos ang aton mga kauturan dira sa mga banwa kag syudad nga apektado sini nga mga pagbaha sang tubig nga nagahalin sa kabukiran. Ti ang illegal quarry operations isa sa ginatan-aw nga kabangdanan. Ang mga napatindog dira nga mga resort sa kabukiran, isa man sa ginatan-aw dira, ang pagpanapas ng kahoy, of course, nga wala na sang kahoy nga naga-hold, nagapugong sang tubig, nga magpanaog diri iya sa idalom nga mabanwa kag mga syudad. No? So tanaw nato niya, I am sure nga ang aton sining mga opisyal sa gobyerno ang nagahimo na sang mga tikang karon. Hindi lang ta maghimo sang palliative balang ang mga tikang, kundi ang mga long term nga mga plano kung paano naton mahagan-hagan o kung matapna na totally ang pagbaha sa mga pila naton ka lugar diri sa probinsya. No? Good morning, Anay. Sakay, good morning. Naanan ako bikay agang programa. Good evening, amigo natin Alex Montesa. Congratulations no kay Action Eden Aboso. Kag sa akon man gina-congratulate niya. Joy Drilon, maayong gabi man sa imo. Kay Ronnie Mananghaya. Kinanglan nato ng mga hubin nga leader. Amo na. Sakay Paul Spot III, Inday Blaza. Congratulations. Thank you very much, no? Kag sa tanan ni nagdalaog ko no, congratulations. Emil Lopez, nagapaginmulahan man sa bago na pili nga mga opisyal sa Negros Press Club. Alma Agravante Sabater, kay Alex Montesa, of course. Congrats to Miss Perfect Baby Eden Aboso. Yvonne Busher, thank you Gid for monitoring. Thank you for the greetings. Sa kay Embong Jocampo, monitoring from Barangay Maaw. Rufi Libran, sa kay Filenora Oliveros, monitor lang sa Barangay Robles, La Castellana. Good evening dira sa imo. Cecilia Sadayag, watching live sa kaginatamyo ang family Sadaya kag Tuhaw sang Barangay Mandalagan. Lia Younger Esquivel, sa Talisay. Lilia Taton, sa Santa stay safe gali abi ko Santa Fe. Marilo Travilla Catinoy, Christine Minies Villalobos, sinatabi niya man pating Energy Fans Club. Energy Fans Club, mayong gabi sa inyo tanan ha. Kay Melchorito Ferrer,
Michael June Season, mayong gabi. No? Mga ka-aksyon, balik kayo kita dugay-dugay. Talakayo naton ining bag-o bala nga requirement na naman kunong ipatuman kung magparehistro ikaw sang imo nga salakyan. Nabatian ko ni kay ina sa kay Action Artist ang aga. Nga kung magparehistro ka sang imo nga salakyan ining private vehicle registration, may bag-o ng requirement, hindi lang hindi lang smoke emission ang pangitaon sa imo, kundi nga i-check up na ang imo sining salakyan. Suga tanan nga mga parte sa imo nga salakyan before ikaw makaparehistro sa imo nga salakyan. Tanawon ta ba sigul dugang naman ning gastuhan sa aton nga matag-iya sa mga private vehicles, no? I-check nato na dugdugay with the district head sa Land Transportation Office sa Bacolod, Mr. Ruben Tampos, no? Sa aton pagbalik diri sa Action Firing Line. Sige. Sige, ang iba naton nga mga ka-aksyon, tamyaw naton diri sa nga nagamonitor sa Facebook, sa kay Rose Wenner dira sa Germany, good evening. Sa kay Ann Bell, sa kay Sajur Rijik, okay, mayang gabi. Angela Liarte Gayondato, watching from Banga Totong. Sa kay Arlidan Makoy, monitor na siya dira sa Barangay Sumag. Sakay Alex Fuentes, of course, mayang gabi. Bebong Patinio Bayona, good evening man sa imo. Jean Hisolgon, mayang gabi Jean. Sakay Joseph Malayang, kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, God bless you all, NPC new set of officers. Salamat gid ma'am. Kay Veronica Santillan Manukan, kay Domingo Guancia, more power sa tanan nga officials ng NPC. Tita Huka Titingala, belated happy birthday kuno sa akon. Salamat gid from New Zealand. Sa kay Juan Roberto Delioso Sr., salamat gid. Kay Rose Guevara, daw kilala ko niya si Rose Guevara, ano? Rosa sa Bago City ni, I think, no? Rosalina Arellano Espadero, Richard Daet Pacheco, sa kay Gina Herona Fernandez. Sige, nyapon nga siya, kapanyapon na siya. Jocelyn Liboon Dispoho, kay Homa Lumena, Reyna Luna Alita Ortiz, ay greet niya lang si mama niya Marcela Alila, always listening sa Action Firing Line. Kay July Derla Celestial Hongko Taxmana, watching from UK, more power kuno sa newly elected officers ng NPC. Lily King, good evening man sa imo dira Lily King, have a great weekend man sa imo. Virgie Olpinda from Celine Homes, Martin Aliling, Kent Bulakha Juanisa. Kay Christina Treyes, watching live East Homes 3, Barangay Estefania. Salamat gid for the greetings. Sa kay Mon Lisay, Riza Alvarez, watching sa Minnesota, USA. Sige. Eden Ligaspi, Mayangab Iman, watching live from Barangay Lagrana, La Carlota City. Mayangab Iman ko sa family Ligaspi. Jen Oiseser, related, sige, salamat gid sa imo. Sa kay sa greeting. Congratulations kuno Action Boy and Action Eden. Kay Judy Florentino, ginatamyaw niya man ang Florentino, Hison kag Barido family. Bongville Boards Jr., good evening man dira sa imo, no? Salamat gid Rose Wenner sa imo nga greetings. Thank you very much. Ginatamyaw man ni sa Rojas galit ni siya, ang Rojas family sa Panukoy, no? Ginatamyaw niya ang Rojas family sa Panukoy. Kaya Madam Yasi Kate Cardones, mayong gabi man sa imo, no? Kag sa tanan nga nag-monitor sa aton Facebook Live, good evening dira sa inyo, no? Stand by, magabalik kita sa aton dugang pagpangalaga diri sa Action Firing Line.
Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon. Brian Morden sa Aksyon Firing Line. Firing Line. Aksyon Firing Line. Action Radio Philippines Standard Time, 9 minutos na kaligid sa tak ng alas 8. Balik diri sa Action Firing Line with your host, Action Boy Duran. Sa ngalan ni Action Brian Morden. Magpangalagad kita sa inyo tubtub kita alas 9 gyapon ha. Sa nasaling natin kayo na mga ka-aksyon, may ara galing ipatuman nga bag-ong mga requirement ang Land Transportation Office para sa magaparenew or magakuha-parehistro sa ilang mga salakyan, private vehicle for that matter, no? Daw may mga requirement nga bagong ipatuman and I think sa Bacolod wala pa man pero natalana na ipatuman man nga mas nakabalo na tagadaan la. Mas mayo na nga nakahibalo na kita kung magparehistro kita sang aton nga mga salakyan na sa sining mga bagong requirement nga gina-require sang Land Transportation Office, no? So i-check naton mga ka-aksyon. May kaupod natin subong ang district officer sang Land Transportation Office sa siyudad sang Bacolod in the person of our good friend Mr. Ruben Tampos sang LTO Bacolod. Sir, mayang gabi and welcome to sa Action Firing Line. Sir Boy, good evening. Good evening man sa listeners sa Action Radio Bacolod. Yes sir, ang aton ring istoryahan subong is may magkukuno nga mga requirement na i-require na sa aton nga mga magaparehistro, mga private vehicles naton nga magparehistro, may mga bag-o na nga requirements sa kinahanglanon. Actually, Action Boy, no, dugay ari pa na sa una gina-implement in party sa motor vehicle inspection. But lately ni pagpungko na ni President pa-implement siya nga gina-outsource ang pag-inspeksyon sa mga salakyan. Amo na nag-create ang Department of Transportation sang private motor vehicle inspection center. Okay. Bali ini siya gina-operate sa mga pribado nga mga owners, mga stakeholders para ang tanan yung salakyan nga mag-register sa LTO dira na siya mag-agi. Bali private na, bali ang motor vehicle inspectors, accredited na sa TISDA, bali highly trained din sila nga mga personnel nga mag-conduct sang actual inspection sa sakyan. Antisiparehistro? Yes, Action Boy. Oho. Kung magsiling kita nga mag-conduct sa inspection, ano ilang inspection sa salakyan, sir? Bali ini siya, no, pag-determine sang roadworthiness sang salakyan, paggagamiton sa highway, kay sa tungkol sa pag-increase ng mga road crash incident, no, ang mga aksidente sa dalan, ang mga fatalities nga involved sa mga accident involved mga salakyan bala. Sa statistics ng Department of Transportation, ang mga causes ni isa mga causes, ang mga dilapidated ng salakyan. Okay. Kulang-kulang siguro sa pag-inspection, di ba la? Amo na, ginstricto na nila subong. Okay. So, ang tanan nga parte sa salakyan ni, i-inspection gali ni, bisan ang mga kuan, ang mga, ano pa mga mirrors, mga suga, amo na? Yes, actually, bali tanan accessories sa salakyan, no, ali sa makina, under chassis, brake system, mga lights ni, mga stoplight, tanan yung nga parte sa salakyan ara sa checklist ng inspection center, then correct na. Kada dapat i-correct mo gina sang owner, no, dapat i-maintain niya gid ang salakyan niya sa paggamit sa highway. Pero kung amo sini diri sa Bacolod gina-implement na ni siya ang ining motor vehicle inspection? Sa subong wala pa no, may duwa di subong na-credit sa Department of Transportation. Bali ongoing ang construction, kagang isa nag-inform naman sa regional office nga ready for testing na sila, no. Diri sa Bread Coopert may isa ka
isa ka company ready na sila for opening once nga tagaan sang permit sang Department of Transportation. Okay. Kung mag-amo sini nga may maagi na sa Private Motor Vehicle Inspection Center ang tanan nga maparehistro nga mga salakyan, may additional naman kita may additional naman na gali nga galastuhan aton nga matag-iya sa mga pribado nga salakyan. Expect kita si Action Boy kay ina ang facilities no gina-maintain na sa mga private companies kag may mga tao da sila nga ginabutang para nga mag-conduct sa inspection kag tanan-tanan nga salakyan nga paggagamiton sa dalan kag i-register sa LTO dapat dira gina siya mag-agi sa proseso until sila ma-register sa LTO. May ideya ka sir mga pilaihan ang madugang ang galastuhan sini pilang bayad sa inspeksyon sini sa aton nga mga tag-iya sa salakyan? Asog na kami wala pa kami advisory wala pa man sila gani naghatag sa mo sang full details pati sa sinuktanay. But hopefully siguro before sang second quarter basi mag-start na ni sila kag expected ta nga may mga additional payment na kay tungod private companies na ang operate sini. Pero wala ka pa ideya kung pilagin more or less ang madugang sa balayran o gastuhon naton sa sining inspeksyon sa salakyan? Wala pa kami guidelines kag sa subong sa LTO Region 6 ang nag-una implement subong ang LTO ROAS no. Okay. Sa ROAS City may na-approve na to private motor vehicle inspection center amo na subong naga-operate. Ate amo pa na subong ang ginahulat namon nga once ba si mag-open naman di ang Bacolod. Pero amo man naguro sir kung dito sa ROAS ang ginabayran sang tag-iya sa salakyan para sa inspeksyon amo man naguro diri sa aton? Wala di ko ideya pa subong kay tungod private hindi ta mabalaan ang ilang rate no. Basi matagaan mga isang Department of Transportation sang mga information or guidelines sina parte sa pag-implement kag ang payment then i-disseminate na namon sa mga motor vehicle owners. Ang ining inspeksyon na sir ga include ni sa mga motorsiklo? Yes, Action Boy, tanang yung salakyan na, motorcycle, tricycle, ang four-wheel vehicle, kag mga heavy trucks. Okay. So, amo na sa ang dulugangan na naman, no? Subong sini, sana siling mo na, may ara na nga gina-construct diri sa Bacolod nga Private Motor Vehicle Inspection Center, no? So, by that time siguro nga matapos kag matapos ang pila ka mga kinanglanon requirement, i-implement na sa syudad sa Bacolod. As of now, kung mag-registro kita, wala kita na wala kita na require sa inspection report. Gina-require ta inspection report but bali manual inspection na siya. Taga-LTO lang? Taga-LTO? niya equipment na gid bali ang imo sa lakyan dalon mo sa testing center sa motor vehicle inspection center kag i-test ina na siya tanan ang mga hasta makina mo. Kaysa subong ang mayara subong gina-construct man sa Kabangkalan kag sa Cadiz daw mayara man subong gina-construct. Okay. So anong talaga. Although nga may ara subong kuan, may ara tawag naton nga inspection man nga ginahimo sa masalakyan naton before kita magparehistro, pero this is being conducted lang sa mga LTO personnel naton nga daw wala man ko may nakita. Amot kung may bayad ya ang inspection nga ginahimo sa LTO personnel? Wala na siya rin ang dapat na ang inspection na sa salakyan dapat dalon mo ng salakyan sa opisina or either maubra ka sa request no parehas sa mga pre-inspection ng mga damo sa salakyan ni pa-inspection mo gina-cater na siya no pag wala na siya bayad kamo na gani ginakampanyahan man namon nga dapat dalon mo gid ang salakyan sa LTO no? Sa compound sa LTO galing ang problema subong tungod sa traffic tungod sa sitwasyon sa pandemic amo na subong ang concern mo namon. Subong sini kay dumduman naton last year ang aton nga mga registration sa salakyan may mga kuan kita bala may mga grace period nga kita ginahatag sa pagparehistro sa imo salakyan. Is it the same? Is it true with sa siniman nga tuig sir ning January abe? Last year kay tungod nag pandemic
ang mga renewal ang mga schedule for registrations from last year din-extend until December 30. But at present sa January nagbalik sa normal na yung ang registration schedule. Then dapat kung ano gid ang schedule sa imo renewal, then you have to follow gid sa schedule mo para nga hindi ma-impose ang penalty. For instance, 1 ang imong end sang imong sang imong plate number to January parehistro ka gid. Yes, Action Boy. Pero sa example, ending 1 ang imong ending plate number, but may weekly tagiring man na siya. Dapat may schedule ka man mag-register sa week kundi ang plate number, middle digits ang plate number. Okay. Amane sir, okay na mention mo na kung example, January, 1 ang ending sa imong plate number, so January ka na. Pero din kita mabase sa week. Sa 3 digits nga plate number, ang weekly schedule sa registration renewal mo is ang middle digit ng paka. Okay. Ang middle, ang tunga. Example, ang imo ending sa plate number is ending 1 for the month of January. Kag ang middle digit mo is ending 1, 2, or 3, dapat first week of January ka ma-renew. Okay, first week of January kung 1, 2, 3 ang imo middle number. Yes, Action Boy. Kag 4, 5, 6 nga middle digits ang imo nga plate number, then sa second week of January ka ma-renew. 7, 8 third week, kag 9 kag 0 ang middle digits ang plate number mo amo nang last week of January. Okay. For example, 131, first week ka na. First week of January ang schedule mo. Kag kung hindi ka maka... sa 4 digits. Sa 4 digits, sa mga ginawa ng mga plate number starting 2015, ang second to the last digit, amo naman ang basihan. Bali third digit from the left. Ang second to the last digit amo nang basihan aton amo mangyapon nga sistema ang implement naton ang 1, 2, 3 first week 4, 5, 6 second week 7, 8 third week kag ang 9, 0 fourth week. Yes, Action Boy. So kung ang imong salakyan naka-schedule sa first week, kung sa second week ka makaparehistro, may penalty na. Then once nga malate ka after sa weekly schedule mo sa renewal, then ang automatic na sa system namon nga collect na sa 200 pesos administrative fine sa four wheel kag sa mga trucks sa mga heavy trucks. But kung sa motorcycle, then 100 pesos ang charges once nga maglapas ka sa imo schedule, sa weekly schedule mo. For anong penalty, sir? For every week o kung basta 200 lang until magparehistro ka? After sa imo weekly schedule, may penalty nga 200 within a month. Within a month. Hindi ka lang maglapaw sa January. Kung hindi 1 ka. Okay. Hindi abi ko anay kung sa first week tapos sa fourth week ka na duwagid ka week ang imo nga duwagid ka week ang imo nga bayaran nga penalty. Bali isa lang ka administrative fine ang na-impose. Tapos kung let's say ending 1 ka, tapos sa February ka na maparehistro, pila ang penalties na, sir? Bali once nag-exceed, naglapaw ko na sa imo schedule nga monthly schedule renewal mo, then 50% sa motor vehicle users charge. Bali kung sa motorcycle, kung ang MBUC mo is 240, then 50% na is 120. The same na sa mga trucks. 50% sa MBUC mo. Okay. For the bali 1 year na 1 year nga multa. Penalty na siya, 50%. Okay, sige. So matag na ina, no? Well, anyway, ang subong, sir, ang aton nga licensing dira way ka manggali sa sa licensing, sir, naara ka sa licensing, way na kaya actually yan sa licensing Action Boy nag-start naman ang ang parte sa driving school sa mga new applicants sa student permit. Dapat mandirgan sa 15 hours gid nga seminar. Okay. Kaga amo na ay sama na siya kay once may ma-implement niyang ka LTO ning LTMS Land Transportation Management System. Bali, once fully operational si Action Boy,
once mag-renew ka, either registration o license, naka-online ka na. Aha. Bali pwede ka na niya sa computer ka na lang mag-process ng imo schedule, payment mo outside sa LTO, pwede ka na sa mga bayad center kung accredited sa LTO, then dire na siya pakadto. Amo ni siya, hasta ang yung mga once example sa motor vehicle owners, kung mag-process ka, may inspection ka sa private motor vehicle inspection center, after sina, then bisan wala itig na documents na lang o online ka na lang ma-process mo renewal, pwede na. Pwede na siya, no? Kung ano ganito ang kung ma-implement itong panawag natin to, Land Transportation. LTMS, Land Transportation Management System. Amo na ni siya bago for implementation sa subong sa nationwide ni siya. Nationwide. So hindi ka na kinanglan magkadto sa LTO. Dire ka na lang niya sa online process ang mga papilis mo ang bayad, may mga bayad centers man nga pwede ka dira mga makabayad, no? Ang lisensya subong ang student permit nagakinanglan na sang 15 hours nga ano panawag nato ganito seminar. 15 hours. Ang kanya regular yang ang mga non-proof kaga professionals yang licensor. Sa non-proof, the same pagyapon, but sa professional subong, maagi sa TISDA accredited ng mga driving schools o sa TISDA ka mismo, kinanglagid may mga certificate agad sa national certificate agad nga i-submit sa LTO. Okay, sige. Well, anyway, babalaan tamanin ko na. Ining kung fully mag-operational na, ang aton diring private motor vehicle inspection center sa Bacolod, then by that time mapatuma na naton ining requirement nga kinanglan may ara kita sang inspection report from private motor vehicle inspection center pa before kita magparehistro sa aton sini nga mga private nga masalakyan. Ang daw na emphasize kita sir, private motor vehicle inspection center. Ang mga gabiyahe, mga public utilities nato, ano na naging inspection now? Actually, Action Boy, dra na tanan maagi. No? Bali na siya private motor vehicle inspection center. Kaya tungkol operated na siya sa mga private ang private, kailangan refer sa company nga nag-operate sa center. Bali outsource sang LTO ang pag-inspection sa salakyan. Imbes nga empleyado na, private companies na ang mag-conduct sa inspection. Okay. Kaya abi ko anay ang private motor vehicle kung private nga salakyan. Tanan kay part man sa modernization gyapon ni Action Boy, kasi tanan ang mga public utility vehicles da mangyapon na siya maagi, no? Sa subong ang LTO wala pa sa facilities nga para sa private for hire nga mga public utility vehicles nga inspection center. Unlike sa iba niya mga provinces, iba niya region, may ara na niya motor vehicle inspection center nga para sa for hire niya sa public utility vehicles. Okay, sige. So amo nang laton-naton kun ari na ni siya. Then, dana na tamaagi tanan. Nga may mga salakyan nga magparehistro, agi na tanan sa private motor vehicle inspection center, no? So, Sir Ruben, salamat gid for your time. Thank you for the clarification sa aton siniya mga palamangkutanon man. Kag palamangkutanon man sa aton nga mga ka-aksyon. Salamat gid, Sir Ruben. Thank you, Action Boy. Kag mayong gabi sa tanan. Yes, mga ka-aksyon, Mr. Ruben Tampos, ang district head sa Land Transportation Office diri sa siyudad sang Bacolod. Action Firing Line. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:28. Maayong gabi na sa kay Rizal Lee. Kumari ko Rizal Lee. Happy belated birthday ko no hambal niya. Sige, salamat. Jen Buerom, ang classmate, maayong gabi dira sa imo. Sa kay dali lang kay may mga nagapamangkot direho ay kumadiparahan kay ina ang pila ka mga pamangkot sang aton sini nga mga naga-monitor sa Facebook, no? But anyway, Richel Aguarense, sige, Lunes siguro section Brian na ano? Jory Montiliano, salamat. Sa kay Suzette Alunan, watching from Hong Kong. Si Alex Montesa may mga amon na lang na ibaligya na lang naton sa lakyan sa baron talang anay aton nga tiyan. Wala na ta sa emission test, may theoretical pa kag amon na
mabaligya na lang kuutan sa kanto nga ginabutang. Maintenance need na gidya. Sige. Bligya ang slakyan mo, mislakyan ka, basi bligya mo brato. Ang bala section Olivero kay dago pangitan nila slakyan eh, no? Daw na sa gina-require no sa LTO, anong tanda kaya muna. Ang electric sikad, ito na pamangkot, Migo Alex, kay uli bago ko lang nakita. Ang mga electric nga sikad, ang buot ko nagaparistro na sila, Ang electric sikad, guro na sa barangay na lang sila siguro, ya. No? Way ko kasang idea sinisila. Sa licensing, need ba ko na magkuha sa theoretical nga driving course kung may ara ka na sa NC2 driving certificate? Okay. Juvie Monares, mayang gabi man dira sa imo, no? Okay. Anyway, Action Radio Philippine Standard Time, Las 8 Media. Balikay kita sa aton diri dugang nga pagpangalagad sa Action Firing Line pagkatapos ang dugang naton nga mga pahibalo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order, Executive Secretary Major Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio.
napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radyo Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog na makatapo kang programa sa Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog Kandurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radyo Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag-adlaw nga pagpangabuhi. Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sansan ang mga kalintangan Responsable at pagbalita Pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19?
Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Kinig sa Aksyon Radyo! Aksyon Radyo! Aksyon Brian Morden sa Aksyon Firing Line. Firing Line. Aksyon Firing Line. Balik kita diri sa aton nga pagpangalagad, temporaryo kita gyapon nga nagatalos diri kay Aksyon Brian Morden, ang inyong alagad Aksyon Boy Durano. So nabilin nga pila ka minuto sa ato sa nga pagpangalagad. Gusto ko lang bala tandugo niliwat ang ining kaimportansya sa mga health protocols bala nga aton nga gina-observe, no? Like for instance, especially ining social distancing ang natawag naton. Ano blang aton mga health protocols? Wearing of face mask, face shield, paghugas ng kamot, ang social distancing. Aman, gusto ko ining talakayon. Sang nagligad nga Enero 20 dito sa Amerika, Enero 21 actually diri sa aton, nagpungko, ginanagurahan bilang bag-o nga presidente sang Amerika. Ika-46 nga presidente, si Presidente Joe Biden, nga naglutos kay Presidente Donald Trump sa eleksyon ni patigayon sang Nobyembre dito sa Amerika. So, January 20, sa linggo na sa Amerika nga petsa, ang inauguration sang bag-o nga presidente. It was the first time since mga 150 years na, 150 years hindi laglahog It was the first time nga ang outgoing president, si Presidente Donald Trump for that matter, it was the first time in the history of inaugurations, ang inaugural ceremony sang isa ka bagong nga presidente, nga wala magtambong ang outgoing president sa inaugural ceremony, no? Anyway, isa lang na iya kakwan kay isa lang na iya ka siling naton balang gintandog talang ang history abe, no? Si Donald Trump si Presidente Donald Trump, gilayon nagsakay sa helicopter, sakay sa Air Force One, nagkadto sa Florida, no? Anyway, sa inaugural ceremony ni Presidente Joe Biden, mention ko ng health protocol bang siling naton, importante i-observe naton, kay diri ko na siya iangot. Sa sining inaugural ceremony ni Presidente Joe Biden, may gin-deploy dira nga mga ginatawag naton National Guard sang Amerika. Ang National Guard is a special unit sang ila ditong military nga sa mga special events, sa mga kung isa mga gamo-gamo sa mga lugar nga o sa din man nga estado sa Amerika,
ang National Guards amo ni silang ginapadala. So amo ning National Guards ang gin-deploy sa inaugural ceremony ni Presidente Joe Biden. Ambot na nung natabo nga sa National Guard, way kita sang kabalo kung ano kadamo nga National Guards ang gin-deploy, no? Sa sining inaugural ceremony ni Presidente Joe Biden. Pero ang balita, nga sa sining nga mga National Guards ang gin-deploy during the inaugural ceremony, isa kagatos sa ila, more than 100, masobra isa kagatos, ang nagpositibo sa COVID-19. Action Firing Line. Yamak mo na. Nagpositibo sila iya sa COVID-19. Ang iningin pang deploy ng National Guards, ang pinakapapel dre is to provide security during the inaugural ceremony ni Presidente Joe Biden. Action Firing Line. Ano man, wala sila yan nag-observe sang ginatawag natin nga protocol, social distancing, wearing of face mask. Why sila nag-observe nga nag-positibo iya sila sa COVID-19? Amo na mga kaaksyon nga ang aton pag-emphasize pala sa pag-observe naton sa aton nga mga health protocol, ginasulit naton ina. Ang iba naton nga nigurong mga kaso mas sinatakaan na kamo bala pamati. Sa sining sulit-sulit na pagpahanumdom sa pag-observe sa health protocols, social distancing, wearing of face mask and face shield, paghugas ng kamot. Di ba? Tanawan ba lang? Nag-attend ito, ikaw iyan na miyembro, National Guard ikaw, nag-provide security during the inauguration sang presidente sang Amerika, nag-positibo sila iya sa COVID-19, masubra sila iya isa kagatos nga nag-positibo sa COVID-19. Anong bala na nga ang pamangkot nila is sa ilang himo sa ilang katungdanan, why na nila yung gina-observe ang ginatawag naton nga health protocol? Kabalo kita nga ining si Presidente Joe Biden sa iya sini nga first 100 days nga nagsugod sa tong Enero 20 dito sa Amerika, ang isa sa iya pronouncement is that tagaan niya sa pagtamod, tagaan niya ang tutukan niya kang pag-tap sang paglapta sang COVID-19 sa Amerika. Ang Amerika subong lapit na tunga sa milyon, o kung sobra na gani tunga sa milyon, ang nagkalamatay bangod sang COVID-19. Amo na nga hindi nato ni mabaliwala lang ang ginatawag naton nga virus. Action Firing Line. Ang iban may abi ninyo at this point in time may nagaisto pamangkot pero sa akon mo may COVID-19 gimanaw. Ingkuti. May ara kita mo kadamo na ni kakalamatay. Kuala ni kong gisa mo, ano lang kita kong gisabla sa mga balita nga ang tao nadagdag sa lubi, nagadala sa ospital, napatay sa COVID-19. Ang tao ubo, gindala sa ospital, COVID-19. Daw mo na bala, may mga balita, abi nga muna nagaguluwa. But, ang COVID-19 mga kaaksyon, based sa mga nagakapektuhan, nagakapatay, is real. Hindi natin ni siya mabaliwala. Ang ginatawag natin na COVID-19. Dito sa Amerika, kung dumduman ninyo sa unang pagtuhaw ni sa mga balita parte sa COVID-19, nagpatuman sa mga health protocols like wearing of face mask. Abi ninyo, dito sa Amerika, nagaprotesta pa yung tao dito. Nagarally ang tao kay nakita ko to ganing daw nakayumyuhom ko to. Garali ditong tao kundi pasuksukon ka kwan ng face mask. Garali ang tao niya India. We have our right. We have our right to breathe the air around us. May diretso kuno sila yang maghaklo sa hangin mo so hindi sila dapat mag face mask. Garali sila ya. Ang mga Amerikano pasuksukon mo face mask. Garali sila ya. Wala na yung observe sa ginatawag natin nga social distancing. Magrally ka mo, o lulupod mo na mo.
Why nag-observe social distancing? Why suksok face mask? Kay hindi sila gusto magsuksok face mask. Kay may right sila kuno nga maghaklo sang hangin nga libre iya nga para sa aton. Diretso kuno na nila iya. Amo na nga kung tanawon naton dugangan pa sa una ni Presidente Donald Trump nga hindi siya hindi siya magpati sa mga protocol mo. Kaya niya patuya si during sa campaign na si Joe Biden. Yan nagasuksok sa face mask daw ginikuan niya pa, daw giniyaguta niya pa. So he doesn't believe. Sa mo siya until nga siya naigo man gani, nag-positive man siya gani sa COVID-19. So muna siya why nagpati sa mga ginapatuman nga health protocol. So nagdamo ang kaso sang COVID-19 dito sa Amerika. Action Firing Line. Considering ati ang Amerika is a very advanced country, a very developed country. Kung sa mga bulong lang kita mo sa mga bakuna sa mga nagagawa, una sila pagwa. Ang Pfizer una gwa. Ang Amerika una pagwa sang bakuna. But yet nakita naton nga ang pag-observe sa proper health protocol was not given importance by the Americans. So much so, nga nagdamo na gani nagkalamatay, damo na ang nagkalaapektuhan, milyon mo ang naapektuhan, nalatnan sang COVID-19, masubra na ya 500,000 ang nagkalamatay, ang nagkalalatnan niya, pila ka milyon ang nagkalalatnan na dito sa Amerika. Tungod din na sang why istrikto nga pagtuman sa ginatawag naton nga health protocol. Amo man nagabisan diri sa aton, no? Mo nagabisan diri sa aton specifically sa mga lugar ni nga makabig naton naganubo ng kaso sa COVID-19. Ang syudad sa Bacolod, way back in September, October, ang kaso diri ga triple digit kita, ga double digit, triple digit, ga mo kita na. Sang ulihi, napanubo, nag-abot diri si General Mel Feliciano, nagpatuman sang pila ka mga measures, upod sa pagtukod sang Emergency Operation Center, nagpatuman ang Bacolod sa pila ka mga measures na matamat atong panubo ang aton sining kaso sa COVID-19. Hasta nga naglambot na kita gani sa punto nga tag single digit na lang kita, may ara gani nga mga adlaw iya nga zero ang aton kaso diri sa COVID-19. But ang aton gina-emphasize is hindi gyapon kita mag-complacent, hindi gyapon kita bala magsalig, hindi gyapon kita maghalog sa aton sining pag-observe sang mga health protocols. Ang kagabi gani, asang naligan kagabi, sa nagaprograma ko na-interview naton si City Administrator kag Executive Officer sang Emergency Operation Center, si Madam M. Ang, nga siling kuti kung mabakunahan na, kung makapangbakuna na kita sa Bacolod, do we still need, kinanglan pa bala naton, nga magsuksok sang face mask, face shield, social distancing, daw ka nami man nga balo ka sa subong nga mga sitwasyon, nobody is safe until everybody is safe hambal sang World Health Organization. Nga bisan na injeksyonan naka-injection ka na sang bakuna batok sa COVID-19, why mo na diferensya kung magsigi ka face mask? Sa una, why pa ning COVID-19 ang mga pungsod pareho sang Japan, pareho sang South Korea, naga-face mask na sila, especially when in public. Sakay sila sa ila public transportation, sakay ka sa train. Kita mo yung mga tao ga face mask. I think even Singapore, kaya na-obserbahan ko, sakay ka sa train, may mga tao yung ga face mask. Kay hindi mo lang COVID-19 ang virus sa aton palibot mo. Kadamo sa mga virus nga pwede makalaton sa aton, makaapekto sa aton ikaw lawas. So bisan mag-ari na ning bakuna, there is nothing wrong. Kung magsigi tayo suksok sang face mask, hindi maging siguro pa rin ni subong daw kinanglan gid daw kuan gid requirement gid kinanglan gid magsuksok sang face mask. Pero there is nothing wrong, wala sang diferensya. Kung magsigi kita sang suksok sang face mask, kay proteksyon naton ina, butang tabi may arat na kita immunity sa COVID-19 virus, kaya tiyan mo ng injection sa mo.
ang against COVID-19, ti may immunity na kita kung ma-injectionan kita, although it's not 100%, nambal ko na, hindi, kita nyo yung efficacy rate sa aton nga mabakuna, why man gani nagasiling 100% sa ang efficacy rate, ara ganit lang yan sa tag 92%, 93%, may ara ganit 70%. So, but silingon, there is still a chance nga matapikan kita sa COVID-19, bisan na bakunahan kita, kaya hindi man ni 100% ang iyang efficacy rate. Di amo na nga, why man diferensya kung magsigi kita suksok sang face mask, social distancing, why man ang diferensya. Di subong aton nga greetings, himuon na ni sa nga law, nga aton greetings, ibutang mo lang imo kamot sa imo dughan, kag amo ang sign of greetings ang aton sini nga mga amigo, amiga, abe, sa aton nga mga makasugata, amo ni sa mangin bag-o na nga sign of greetings naton. Ang akong punto is this. Bisan pa naganubo ang aton sinikaso sa COVID-19, o bisan masilim pa kita nga mag-zero na kita, why man diferensya nga magsige kita observe sang proper o kung sang minimum health protocol. Minimum ni sang health protocol. Why man diferensya magsige kita sa observe. Kay sa siling ko na, kung magsuksok kita sa face mask, ginaproteksyonan natin aton kaugalingon sa iban pa nga virus. Tamo virus bla. Hindi lang ni COVID-19 ang virus. Ginaproteksyonan natin kaugalingon sa mga virus nga mahimo magtapik sa aton nga lawas, nga makaapekto sa aton sini nga ikaayong lawas. No? So, muna siya nga hindi kita halog anay sa aton sini nga pag-observe sa health protocol at this point in time. Kay Amerika, sample ko na, ang take up ko ni sa itong sample ko na sa inyo, nga itong mga National Guards nga gin-deploy para mag-secure sang inauguration ni Presidente Joe Biden sa Amerika were tested positive. Masubra, isa kagatos ang nag-positive sa COVID-19. Action Firing Line. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:56. Sa nabilin na lang nga minuto sa ato sining nga pagpangalagad, nakita na ko diri sa bag-o nga balita ining gintawag bala nga James Bond of the Philippines bala si Tony Ferrer. Dumduman ninyo Tony Ferrer sa mga kaedad-edad ko magulang pa sa akon. Dumduman ninyo si Tony Ferrer, ginakabing nga James Bond of the Philippines. Ang isa nisang pelikula nga iya nga nadumduman ko ining Agent X44. Ginimo man gani nga pelikula ni Vong Navarro, ang Agent X44, pero ang original gid nga Agent X44 amo na si Tony Ferrer. Ti sa masubo nga balita, nagtaliwa na si Tony Ferrer, no? Nagaedad 86 sa edad nga 86 anyos. Ripe old age naman 86 years old. Nagtaliwan ang nakabig James Bond of the Philippines nga si Tony Ferrer. Additional lang information sa inyo para nga makadugang kita sa mga informasyon para sa inyo, no? Naton nga mga ka-aksyon. Sa mga hubin-hubin siguro daw hindi nyo nakilala gid si Kwan. Sa mga millennials hindi nyo nakilala guro si Tony Ferrer. Pero during his time, isa man siya sa pinakasikat nga artista sa Pilipinas, ginakabing nga James Bond of the Philippines. Isa ni siya sa una nga pagtanaw ko ni siya Action Oliver, black and white pa mo. Black and white pa. Kaya dumduman ko tong dugo nga itumaw. Tingay black and white ang ginatanaw. Black and white ang pelikula, hindi pa to color dya. Amo na ko nakatigulang di man, galing kay ti daw kahinay lang guro sa aton nga nga technology si pelikula. Dumduman ko na sa una mo. Nga nagtanaw ko na Agent X44, Tony Ferrer. Ang dugo yay tumo kay ti black and white ang pelikula pa to ni Tony Ferrer. Dumduman mo Tony Ferrer, kay kilala mo sa Oliver. Nakaputi na siya perme, puti ng largo, puti ang bayo, puti ang sapatos. Puti ang sapatos, puti ang largo, puti ang biya nga bayo. All white to saya. Pakaluwa mo to pula daw, palitos ang puspuro mo. Anyway, amo na ang medyo masubok nga balita sa showbiz industry. Nga nagtaliwa na ang 86 years old nga James Bond of the Philippines nga si Tony Ferrer. Action Firing Line. Kaya lang na kita sa aton nga panahon, sa aton rin nga pagpangalagad sa Action Firing Line, no?
Salamat sa inyo pagupod sa aton. Tubtub sa sining nga mga oras. Standby na sa masunod nga programa. May kuwan pa kita, no? May ano pa kita, Action Liber, no? May sponsored program, no? After this. Tapos na ang Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Sa ngalan sa inyo diri regular anchorman, si Action Brian Morden, hopefully, sa Lunes, may kaupo ninyo sa Action Brian Morden, ang inyo diri temporaryo nga lagad, Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.